Number 4, gasto kag pondo sang barangay ginpaobrahan sang tarpaulin kag gin-display sa gwa sang barangay hall sang handumanan sa Bacolod City. Hasta karon may malapit isa kagatos pa nga mga barangay workers kag staff, lakip na mga barangay officials ang wala makabaton sang honoraria karon nga Disyembre. Gani agud mapaathag man sa publiko kundi nagkanto ang pondo sang barangay, ginpakamaayo ni punong barangay Phoebe Legaspi nga magbutang sang tarpaulin sa gwa sang barangay hall nga nagapakita man sa mga utang kag iban pa nga balayran sang barangay antes siya liwat nga nakabalik sa pwesto. Nakasaad man sa mga tarpaulin ang kapin 1.8 million pesos nga budget deficit sang barangay. Suno kay Legaspi, ang barangay council ang nagpasar na sang 13 million pesos proposed budget sa 2024. Agud masabat ang ila financial obligations kag iban pa nga kinahanglanon agud mapasanyog ang pagserbisyo sa pumuluyo. Nagpasalig man siya nga padayunon ang pag-install sang tarpaulin bilang pagpakita sang transparency sa panghimanwa. Nga ang barangay council subong niya transparent sang ginagiho, especially sa financial. Paano mo nagabot sa 1.8 ang deficit? Sa nakita? Kay tungod nga 1.8 kay tani kung wala iya lang gin gasto pa orok overspending ang November kag December nga PS. Kay timo ito nga mong PS mo nga ti simpre nang masulod kabla after transition or ongoing transition. Simpre kakuha ka na lang yung tawo mo kaya gapanaog na sila mo. Actually, apektado ang budget ko 2024.